Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, August 26, 2025. Engineer Soliva nagpungko na bilang acting manager sa Basiwa. Engineer gipasakaan sang kaso bangod sa pagpangutod sa mangrove kag pag-reclaim sa suba, gipamatmatan sang korte nga guilty. Lady Rider, patay samtang piraso naman ang iangkas matapos nahulog sa pilas. Nag-awas na ang tubig sa Tamburong Creek sa La Castellana bangod sa ulan sa kagabi. Kag sa Good Vibes, Plaza, BCGC kag Lacson Street, himuon sa gihapon nga major sites para sa Masskara Festival 2025. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, posible may La Nina sa masunod nga binulan. Low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang may low nga tsansa nga mangin isa ka bagyo. Magadala ini sang ulan pati na ang hangin habagat. Ginapaabot ang pag-ulan sa Negros Occidental sumugod subong nga adlaw tubtub sa buwas. Samtang ang La Nina ginapaabot sa masunod nga binulan sa Pilipinas. May posibilidad sang pagluntad sang La Nina suno sa pag-asa sa ilang monitoring kag inibase sa ginpagwa nga advisory sang ahensya. Posible ini matabo sa September, October, November season tubtub October, November, December season. Kung may La Nina, buot silingon mas madamo nga bagyo ang magasulod sa Pilipinas samtang palit ang o kung nagapalapit ang katapusan sang tuig kag mas madamo ang pagtupa sang ulan sa normal nga ulan nga nagaabot sa Pilipinas. Gani ginapahalong ang tanan sa posible pagluntad sang baha kag landslide. Sa number 9, regional offices sa NIR luyag ipasiguro nga maplastar kag mapondohan ang personnel. Luyag nga ipasiguro nga ang mga regional offices sa Negros Island region ang ma-establish kag ang personnel nga kinahanglanon ang mapondohan. Inisunod kay 6th District Representative Mercedes Alvarez nga nagsiningman nga ang proposed nga pondo para sa NIR sa 2026 ang nalakip na sa National Expenditure Program. Yara sa 105.3 billion pesos ang proposed NIR budget. May decrease sa appropriations ng Region 6 kag Region 7 tugas ang pagsaylo sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor sa NIR. Sa tuanay Negros Occidental ang kabahin sa Region 6 kag ang Siquijor kag Negros Oriental naman kabahin sa Region 7. Sunod kay Alvarez nga Vice Chair sa Committee on Appropriations. Sa karon magasugod pa lamang sila sang hearing sa kada natungdan nga department angot sa budget. Ang ma-assure ko lang is that regardless, even without the physical office, our national government will continue to roll out mga projects and programs and serve our constituents. Sa number 8, duha ka dugang nga Coast Guard substations ipatukod sa Negros Oriental. Ang mga banwa sang Valle Hermoso kag Manhuyod sa Negros Oriental ang pagatukuran sang bag-o nga substation sang Philippine Coast Guard. Ginsiling ni Lieutenant Abigail Marion Enopia, ang commander sang Coast Guard Negros Oriental Station, nagpirma sang 25 katuig nga Memorandum of Agreement ang Valle Hermoso samtang 20 katuig naman ang Manhuyod. Kilala ang Manhuyod sa mga turista nga luyag makakita sang whale kag dolphin sa Tanyon Street. Diri man makita ang bantog nga white sandbar. Sa idalom sang layi suno kay Enopia, kinahanglan magbutang ang mga coastal municipalities kag cities sang Coast Guard substation. Iniagud mapasanyog ang response time kag mapabastog ang pagpatuman sa mga maritime laws
batok sa illegal fishing kag iban pa nga mga illegal nga buluhaton. Sa karon 11 pa lang ang substation sa Coast Guard sa Negros Oriental. May 5 ka mga coastal municipalities sa Negros Oriental nga wala pa sa natukod nga Coast Guard substation. Sa number 7, Mayor Gasataya nagpasalig nga hindi pagpasugtan nga magpangibabaw ang kahadlok matapos ginpatay ang isa ka nagatrabaho sa simbahan. Nagpasalig sa suporta sa pamilya sa napatay nga si Efren Banag Glorioso, si Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Inisagin pagwa nga statement sang alkalde. Si Banag Glorioso ang empleyado sa Bacolod Cosmopolitan Christian Church sa sulod sa 37 katuig. Kag sang Domingo sang aga, samtang nagatindog sa gwa sang simbahan, gintiro siya sang lalaki nga nagasakay sa SUV. Napatay 59 anyos nga biktima kag wala man ini sang kun ano nga record sa PNP kag barangay. Ang PNP nagaduda nga base ang biktima o kung biktima lang siya sang mistaken identity. Gani nagpasalig ang alkalde nga ipadalman sa Bacolod City Police Office ang investigasyon sa kaso kag manabat ang dapat nga manabat. Para kay Gasataya, wala niya ginatolerar ang mga pagpamatay kag hindi siya luyag nga magapabilin ang kahadlok sang publiko sa sining klase sang insidente. Dugang pa niya, magahimo sila sang tikang para mapabilin ang kalinong sa syudad. Sa number 6, Lady Rider patay, samtang pilaso naman ang iya angkas. Nadulaan sang Iloy ang 3 katuig nga bata bangod sang vehicular accident nga nagluntad sa nabukid nga bahin sang sitio Nagpintal, Barangay Balayong sa Pamplona, Negros Oriental. Kaina sang aga, Agosto 26, naglapaw motorsiklo nga ginamaneho sang 18 anyos nga Iloy, residente sang Barangay Nangka sa Bayawan City, Negros Oriental. Sa kayang backrider sini nga ginkilala kay alias Rose. Patayang lady driver nga si alias Chris, samtang gindala naman sa ospital ang backrider. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga sakay sa Honda Click nga motorsiklo ang mga biktima kag nagapadulhog sang sila ang naglapaw sa dalan kag nahulog sa pilas. Ang lugar nga ginluntaran sa insidente ang dulhugon kag suno sa mga residente. Madamo na sa nagakadisgrasya diri. Nagapang deliver sang cellphones kag iban pa nga gadgets ang mga biktima. Suno sa abyan ni Chris, tuma na ang kahidlaw sang Iloy sa iyang bata, bangod nagalibot ini sa mga lugar sa Negros Oriental, agud mag-deliver sa mga gin-order nga gadget sa ila. Buwas nga adlaw, kadlawan pa sang bata ni Chris. Dugang pa sang abyan nga grabe ang panginkamot ni Chris para sa iya bata nga may cerebral palsy. Rason nga may kabudlayan siya sa paglakat kag paghambal. Sa number 5, bangkay sang tanod nga may igo sang bala na sapwan sa Sagay City. Nasapwan ang isa ka barangay tanod nga may igo sang bala sa iya lawas kag wala na sang kabuhi. Malapit sa kampo nga sakop sang Purok Dalia, Barangay Puy, sa siyudad sang Sagay. Base sa report sang kapulisan, mga alas 2 sang kaagahon sang Lunes, nabatian sang isa ka residente sa lugar ang 3 ka asud-asud nga lupok. Ginpagkamaayo sang residente nga i-report ini sa ila kapitan. Nagpadulong sa lugar ang kapitan upod ang pila ka mga barangay tanod kag ila na diskubrihan sa alagyan sang kampo ang nagahigda nga lawas sang biktima. May nakita ang mga gunshot wounds sa iya lawas. Na-recover sa crime scene ang isa ka basyo sang wala pa matumod nga kalibre sang pusil. Sa number 4, Nokpo magapadayon sa ilang mandato sa pihak sang pagbag-o sa pamunuan sang PNP.
may pagkambyo man sa liderato sa Philippine National Police, hindi ini makaapekto sa mandato sang kapulisan. Ginrelieve sa pwesto si General Nicolas Torre kag ginhusla ni Lieutenant General Jose Melencio Nartates. Sunod sa pamuno sa Department of the Interior and Local Government, ang lihok ni Torre sa pag-reshuffle sa pila ka mga PNP officials ang isa sa mga nangin konsiderasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagkakas sa iya sa pwesto. May pila ka makatapos ang minority sa Kongreso ang nagkwestiyon sang relief ni Torre, labi na nga high-performing official man si Torre. Para sa Negros Occidental Police, may pagkambyo man sa liderato, hindi ini makaapekto sa ilang nga mandato, bangod sila magapadayon man lamang sa ilang nga katungdanan kag pagserbisyo. Ginsilin ni Captain Judices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental PNP, nga kung may bag-o nga guidelines nga ipatuman, hulaton lamang nila ini. Ang 5-minute response time nga ginapatuman sa karon ang magapabilin tubtub may bag-o naman nga ipapanaog nga pagsulundan. Ini ang ginpatuman sa idalom sa liderato ni Torre. Pagi sinitigayon nga nadakpan ang suspect sa pagpangawat sa manok sa Baguio City, kasubong man ang pag-neutralize sa suspect sa shooting incident sa Ilo. Diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, flexible man kami ma'am. Whatever the changes in higher office, hindi man kami gidya truly or directly maapektahan ka because still we are waiting for the mandate, we are waiting for the new guidelines kung ano implemental sa ating Batmanship PNP. And all others, we still continuing our obligation and mandate para sa Negrosanon para makontinue lang natin ang ating function as a police officer. Sa number 3, nag-awas ng tubig sa Tamburong Creek sa Lacaseliana bangod sang ulan sang kagabi. Sa video nga kuha ni Kagawad Alan Tomakin sa Tamburong Creek sa Barangay Biak na Bato sa Lacaseliana, makita nga nag-amat-amat awas ang tubig halin sa creek pakadto sa mga puluyan sa mga residente malapit diri. Nagasigi kuno abi ulan sa kagabi kag mga pasado lasais nagsulod na ang tubig sa mga pamalay. Nagapanawagan ang lokal nga panguluhan sa La Castellana sa gobyerno nasyonal sang bulig kay hindi madali-dali dredge ang nagmala nga lahar sa creek kag ang mga nagtipon nga mga bato kag balas. Lapit na lang magtupong ang sadto anay madalom nga creek sa mga balay sa palibot sini. Sunod sa DRRMO, ang sang La Castellana, may 100 ka mga pamilya ang makabig nga yara sa high risk bangod malapit sa creek. Nagapanawagan ng lokal nga panguluhan sa La Castellana sa gobyerno nasyonal sang bulig kay hindi madali-dali ang nagmala nga lahar. Pero bangod na hamtang sa protected area, sa nga Masskara Natural Park, hindi madali-dali kuha ang balas kag bato. Wala pa makasabat ang DNR sa hinyo sang LGU. Sa number 2, engineer nga ginpasikaan kaso bangod sang pagpangutod sang mangroves kag pag-reclaim sang suba. Ginpamatbatan sang korte nga guilty. Ginpamatbatan sang korte nga guilty si Andres Bacolod angot sa mga kaso nga ginpasaka batok sa iya sa mga opisyales sang barangay Sumag bangod sa ginasiling environmental violations sa iyang resort sa barangay Pahanukoy sa Bacolod. Kainalang sang aga, nagpagwa sa desisyon ang Branch 44 sa Regional Trial Court sa siyudad sa Bacolod nga napetsahan Agosto 26, 2025. Ang 11 ka pahina nga desisyon ang ginpirmahan ni Presiding Judge Ana Celeste Bernal. Nasaad sa desisyon nga guilty beyond reasonable doubt
Ang ginareklamo nga si Bacolod bangod sa paglapas ng pila ka mga environmental laws pareho sang Philippine Fisheries Code of 1998 kag revised Forestry Code of the Philippines. Nag-ugat ang problema sang ginalegar ng tapas ang mangroves si Bacolod para sa pagdevelop sing iya resort. May gin-reclaim pagid siya nga duta nga kabahin na sang Sumag River. Suno pa sa kapitan, wala pa natapos ang ila ginapakigbato kay maga-file pa sang motion for reconsideration ang kampo ni Bacolod. Kag sa number 1, gin-designate nga acting general manager sa Bacolod City Water District ang nagpungko na. Mangin priority niya ang mga paghatag sa maayo nga supply kag dekalidad nga tubig sa mga konsumidor upod ang prime water. Yaring report. Martes ang aga, nagpungko na bilang Acting General Manager si Engineer Michael Soliva. Sa board resolution nga ginpapanaog, siya ang nagatalo sa kay General Manager Mona Dia Hardin nga ginkakas bangod sang loss of trust and confidence. Sa tuanay, nakapungko na siya sa kasubong man nga posisyon. Siya ang concurrent head sang Environment, Water Resources, Sewerage and Sanitation Management Division sang Basiwa. Sa iya nga pagpungko, nalakip sa iya nga priorities ang pagpasiguro sa nagakaigo nga supply kag dekalidad nga tubig sa mga konsumidor. Halos wala untat ang reklamo sa serbisyo bangod sa mahigko o kun indi pagtubod sang tubig gikan sa Basiwa kag Prime Water nga mayara sang isa ka joint venture agreement. Ang akon lang gid nga siguro promisa is ang aton balang na water, kagatong water quality, ma-improve with the help of Prime Water. No? So we have to work hand in hand with Prime Water. So we have to be also transparent with them. They also need to be transparent with us para we know kung andin ang direksyon. No? And kung may mga kulangan man, so kinahanglan natin i-double time na. Damo kung sano pa do kalawing nibla sa aton delay. No? So kinahanglan paspasan taman. Sa tiyon sang interview sang media kay Soliva, wala pa sila makakit-anay ni Hardin. Nagalaom si Soliva nga matigayon ng masulhay nga turnover sa tunga nila. Sa sulat nga na-address kanday Basiwa Chairperson Sonia Verdaflor, Vice Chairperson Edgardo Uichat, kag Corporate Secretary Clarissa Araneta, ginsiling ni Hardin nga hindi siya magbiya sa pwesto bangod illegal ang resolusyon kag wala sang basihan morally man o kunsalayi. Miyerkules ang hapon, ginapaabot ang pag-atubang sa media ni Hardin para sa iya nga bahin. Negosyo! Serbisyo! Sa tao! Wala gawing negosyo! Samtang kadungan sa pagkakas kay Hardin, nagpatigayon sang rally ang Amlig Tubig kag Basiwa Employees Union sa atubang mismo sang Basiwa Martes sang aga. Sa pahayag nga ginrelease sang Basiwa Employees Union, ila nga ginaabi-abi ang pagkakas kay Hardin. Suno sa ila, ini nagapakita nga ang mga pumuluyo sang Bacolod hindi na magbaton sang hindi maayo nga serbisyo kag mismanagement. Ginalauman nila nga ang local water utilities administration ang mag-investigate sa JVA. Ang mga nagrally nagapamatok sa JVA. Lakip na ang unjust suno sa ila nga pagpatuman sang 12% VAT sa tubig kag nagademand sila sang immediate nga reinstatement sang 59 nga gin-terminate nga empleyado sang Basiwa. Sa Good Vibes, pagbutang sang event sa plaza kag ang matino nga banyo kag portalets ang ginpasalig sang organizer sang Masskara Festival 2025. Sa Dalan Lacson naman pwede malabyan sang salakyan kun aga kag kun gabi lang sirado para sa sinadya. May report si Romeo Subaldo. Nagahilapit na ang bulan sa Oktubre ang Masskara Festival season. Pero masako pa ang construction sa palibot kag sa sulod sa Bacolod City Public Plaza. Suno sa organizers, tanan ginahingagaw para sa sinadya sa Bacolod. Ang drainage sa palibot sa plaza, ginakaayo para wala sang baha. Ang pagpatahom sang lighting sa sulod sang plaza, pinagi sa bulig sang Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority kung TIEZA,
ginahingagaw naman antes ang Oktubre. Magatindog sa gihapon sa palibot sa plaza ang mga kiosko kag food carts amuman sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay Christopher Malio, ang head sang Food Kiosk Operations Management sa plaza kag Bacolod City Government Center, may maga-maintain sa katinlo sang public toilet pati na sa portalet sa plaza. We have the cleanest portalets ever. Cleanest, most sanitized, hamot. So, in fact, ang apon nga mga staff that time last year were given tips with the foreign naton nga visitors because they were happy with our portalets. Kay kahamot, katinlo, well sanitized. Why sila nagapugong sa ilang ginhawa, magsulod para mangihi. Ang kinalain sa sininga Masskara Festival kay sa Paglaom Sports Complex maga-kick-off ang arena kag street dancing competition kag sa plaza magatakop. Isabi sa mga pangabay sang kiosk renters nga kung tani mabutangan sang events sa plaza para makabawi man sila sa renta. Samtang sa Lacson Street naman nga ginabansagan tourism strip magasinadya sa sulod sang 3 ka adlaw sa October 17, 18 kag 19 may mga kiosk sa gihapon. Priority ang business owners kung luyag nila rentahan ang mga kiosk sa atubang nila. Sunod sa kay Mark Raymond Garcia, ang site director sa Lacson Tourism Strip, himuon nila nga bukas sa gihapon ang dalan Lacson para sa motorista kung adlaw kag kung gabi ilang iniisara. Malabyan Japon, passable Japon, nga hindi siya congested during the festival. So, ang goal namon during sa among pag-prepare sa Lacson is to make sure nga bisan sa adlaw ang mga setup makaagi lang Japon ang mga vehicles, mga jeepneys na amo na siya. May stages sa gihapon sa Lacson Street para mangin venue sa performances sa local kag national performers. Ang Masskara Festival 2025 magasugod sa October 1 tub sa October 19 kag may first ever grand after party sa October 26. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Shona Evangelista Carredo. Good afternoon, Digicast Negros watching from Singapore. Sandra Zarzuela Chispa Fontejon. Maulanon nga hapon sa inyo tanan watching here sa Cabancalan City. Kay Nene Grande, of course. Good afternoon, Miss Barbara. Digicast Negros watching live. Happy Blessed Tuesday. Good afternoon, sir. Kay Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR. Miss Barbara. RH Tata, good afternoon, NIR. Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast NIR, watching from Payao, Binalbagan. Kag kay Maria Fe Panaga Baredo, good PM, Digicast Negros, good PM, Ma'am Barbara, mabugnaw nga hapon sa tanan. Shout out sa mga taga-Sagay City, may hapon sa taga-Sagay, halong kamuda tanan. Kagamuya ito ang top 10 stories of the day, tugtubos. Ako si Barbara Mijares, may hapon.